Isa sa mga ginapatuman nga pamaagi sang 3rd Infantry Division sang Philippine Army, agod nga ma-monitor ang kahimtangan sang ilang mga kasoldaduhan amo ang ginatawag nga squad notes. Ang squad notes amo ang journal kung sa diin ginapasulat ang kada soldado sang ilang mga ginabatsyag o kung mga personal nga problema ilabi na sa ilang man nga kaupod nga mga soldado. Sa interview sang Bomba Radio kay Captain Jesse June Ebalan, ang Chief sang Division Public Affairs Office sang 3ID, ginpahayag sini nga ginalantaw kag ginabasa man sa mga senior non-commissioned officers ang nasambit nga mga journal agod nga ma-monitor ang kahimtangan lakit na ang mental, emotional kag panglawas nga estado sa mga soldado. Paagi man sini mahibaluan kung mayara sang hindi paghangpanay o kung mga hiligot-anon sa tunga sa mga soldado kag agod nga masolusyonan nila yon o kung mahatagan sang solusyon. So no kay Captain Ibalan, ginapatawag nila yon kag ginapaidalom sa counseling ang mga soldado kung may baluan nga may ginabatyag o kung may problema agod nga mahatagan sa nagakaigo nga bulig kag suporta. Bahase man sa squad notes ginakabig sang 3rd ID Philippine Army nga isolated case lamang ang natabo nga insidente sang tinalikdan nga Pebrero 9 bangod wala man sa nakitaan nga lain na isang buot sa duha ka involved nga mga individual kung sa diin natiruhan sang isa ka soldado ang iya kaupod man nga soldado nga gintunaan sang kamatayon sini. Ginapa siguro man sa division nga hindi na ini maliwat kag himuon ang tanan nga tikang agod malikawan ang kaangay nga insidente. Ara makita mga programs like ang aton journal book pinapa-implement kina sa aton division commander in ang aton mga tropa is ginapasulat na sila ma'am sa ilang journal in ang ginabasa na sa aton nga mga senior NCOs ilang mga lead NCOs nga mga uyat sa ila to know kung ano ang mga concern kung may mga ara nga hindi may mga problema ang aton nga tropa actually and stricto gid ang actually ang aton nga division commander sa pagpa-implement sina ma'am. Kaya ang iyang guidance na ma'am is ang welfare, priority is ang welfare kag ang mental health kag emotional health man sang aton nga mga tropa. Si Police Captain Jesse June Ebalan, Chief sang Division Public Affairs Office sang 3rd Infantry Division sang Philippine Army.